Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw, Hulyo 3. May 7 na tanan ka mga persona ang sunod-sunod yung pamatay sa NPA. CHR nagapatigayan sa investigasyon. Nagakagnas ka bangkay na sapwan sa kampo sa Banwa sa Murcia. Highlights ang Mascara Festival magapabilin sa last week sa October. Bacolod Public Plaza, ginpahawanan ni Mayor Greg Gasataya antes ang rehab project sa Tieza. Kag sa Good Vibes, 94 ka mga bago nga mga civil engineers ang nagpanumpa. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, masobra sa 6,000 hektaryas nga duta ginpanagtag sa mga mangunguma sang Department of Agriculture. Masobra sa 6,000 ka mga mangunguma sa isa sang Negros ang nagbaton sang titulo kag support services pati na benepisyo sa condonation program sang Department of Agrarian Reform. Ginpangunahan ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang ceremonial mass distribution sang Certificate of Land Ownership Award. Titulo sang duta kag mga farm equipment sa programa ginpatigayon sa Bago City kaina sang aga. May kabilugan nga 6,123,000 hektaryas ang duta ang ginaward sang DAR sa 3,784 ka mga mangunguma nga benepisyaryo. Yara naman sa 1.8 billion pesos ang balor sang utang sa mga mangunguma nga ginkondon o kun wala na ginsukot sang DAR. Nagabalor naman sa 5.6 million pesos ang balor sang support services ang turnover. Yara sa Mass CLOA Distribution Sanday DAR NIR Director Lucrecia Taberna, DAR Under Assistant Secretaries, Negros Occidental Governor Eugenio Salacson, 4th District Congressman Jeffrey Ferrer, 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez, kag Bago City Mayor Mayat Haviliana Yao. Sa number 9, kinakabig high-value individual na kuhaan sang masobra 374,000 nga balor sang shabu sa Bacolod. Arestado ang isa ka lalaki nga ginakabig high-value individual sa ginpatigan nga bypass operation sa Purok Ororo sa Barangay 4 sa Bacolod kaina sang kaagahon. Ginpatigayon sa katapos ng City Drug Enforcement Unit ang bypass operation batok sa subject na si alias Niknik, 52 anyos. Nakuha sa subject ang 4 ka mga sachets ang ginasuspetsuhan shabu, lakip ng bypass item, kagang 1,000 pesos nga mark money. Ginabuluban ta nagabalor sa 374,000 pesos ang nakumpiskar nga illegal nga droga sa suspect. Siya karon ang magapakatubang sang kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 8, highlights sang Mascara Festival magapabilin sa ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Sa nagligad lang nga bulan, ginligwat sang Konseho sang Bacolod ang ordinansa tuhoy sa pagpatuman sang highlights sang Mascara Festival celebration halin sa 4th Sunday kada bulan sa Oktubre pakadto sa 3rd Sunday sa mga bulan. Ang amendment ang naduso bangod sang masani maulanon nga panahon na nagaapekto sa tuigan nga selebrasyon. Pero base sa Republic Act 11146, yung author ni Ari Congressman kag karon Mayor Greg Gasataya, nakasaad nga dapat sa kada 4th Sunday sa Oktubre ang mangin highlights sang selebrasyon. Ginklaro sang alkalde nga nagakadapat nga mangibabaw ang lahi, gani magapabilin nga sa ika-4 nga Domingo ang pagpatigan sang street dancing competition nga mong highlights sang Mascara Festival celebration. Ang RA 11146 amo man nagakilala sa Bacolod City Charter Day nga nasa ulog kada Hunyo 18 kag pagdumdum sang inauguration sang syudad kada Oktubre 19. Ang Mascara is every 4th weekend of October. That's based upon the national law existing. So any contrary ng mga ordinances or resolutions cannot supersede national law. So, ang date sang Mascara would be the 4th weekend
sang Oktubre. Munang highlights gid sang Mascara Festival. Sa number 7, duha ka mga motorsiklo nagbungguanay sa San Carlos City. Isang patay, duha ang pilason. Dead on arrival sa San Carlos City Hospital ang 59 anyos nga driver matapos mabungguan ang ginamaneon niya ang motorsiklo sang isa pagid ka motorsiklo sa National Highway nga sakop sa Hacienda Socorro, Barangay Punao, siyudad sang San Carlos sang Martes. Nagamaneo ang biktima nga si Wilfredo Biting sang iya motorsiklo gikan sa sur padulong norte nga direksyon kagana kung tani nga magliko pato apang siyang nabungguan sa isa pagid ka motorsiklo. Nga gina-drive sa isa ka estudyante kag may angkas nga 11 anyos nga lalaki. Pilason ang 20 anyos nga estudyante pati ng menor de edad nga angkas niya. Silang gindalaman sa ospital. Sa number 6, isa ka nagakaagnas na nga bangkay na sapwan sa kampo sa Banwa sa Murcia. Maarado kung tani isang kampong isa ka mangunguma sa may napanimahuan siya nga daw kaangay isang patay nga sapat sa Hacienda Bernabe, Barangay Salvacion sa Murcia, Merkules ang hapon. Apang sang nakita ang bangkay, nagduda siya nga basi tawo ini. Gani iya inigliyon niya report sa PNP. Sunod sa PNP, tawo gid man ang nagakaagnas nga bangkay nga natabunan sang duta. Wala pa may baluan kung lalaki o kung babae ang bangkay, bangod nagakaagnas na ini. Wala man sa may mga na-recover nga mga pagkabutang nga makakilala sa iya. Magluwas na lamang na nagasuksok ini sang brief. Sunod kay Police Major Sherwin Fernandez, ang hepe sang Murcia PNP, wala sang nakita nga pila sa lawas sang biktima. Apang mayara ini sang abrasion sa liog nga posible senyales nga siya ang ginkuga. Sunod pa sa police, wala man sa may report nga missing person sa Banwa sa Murcia. Sa number 5, committee chairmanship ginpatpat sa inaugural session sang Konseho sang Bacolod kahapon. Mayorya sang katapos sang 12 council sang sangguniang palunsod ang magkaalyado sa idalom sang Asenso Bacolod. Gani pagiman sa consensus na aprubahan sa inaugural session sang Konseho kahapon nga halos na-retain man sa mga re-elected city councilors ang ila committee chairmanship. Sa pagbalik ni Councilor Cesar Distrito, iya pamunuan ng Committee on Government Assets, PWD Affairs, Human Resource and Development, kag Ways and Means. Balik man kay Councilor Dindo Ramos ang Committee on Transportation and Traffic, kag Urban Poor, Housing and Resettlement. Si Councilor Bobby Rojas ang magapamuno sa Committee on Energy and Public Utilities, Trade, Commerce and Industry, kag si Councilor Homer Baez naman ang maging chairman sa Committee on Slaughterhouse and Veterinary Services, pati ng Committee on Environment and Ecology. Si Councilor Wilson Gabo ang maging committee chair sa Human Rights, Veterans and History. Magabilin nga SP floor leader si Councilor Alvictor Espino, kag pangunahan sa gihapon ni Councilor Taddy Saison ang Committee on Appropriations and Finance. Sa noona nga sesyon sa Konseho, ginpalabot ni Mayor Greg Gasataya ang iya pagsuporta pinagi sa bulig sang tanan ng mga departamento kag mga executive assistants sang executive branch. Sa number 4, ginapabakod karon sang Sugar Regulatory Administration ang mga tikang siniagud nga mapangapinan ang Mindanao batok sa RSSI o kunang peste sa tubo. Inisunod kay SRA Administrator Pablo Luis Ascona na nagsaling man nga ang Mindanao ang nag-record sang pinakamataas nga growth sa sugar production sa karon nga crop year. Sunod kay Ascona, sa press conference na ginpatigan sang July 1, ang Mindanao ang madason nga frontier bahin sa sugar production. Ginalantaw sang SRA ang pagpalapad sang ilang nga serbisyo sa rehiyon. Sunod kay Ascona, 150,000 metric tons ang ginsaka sa sugar production sa Mindanao. 97,000 metric tons diri ang gikan sa Bukidnon lamang. Ang ginsaka sa produksyon sa Negros Occidental, yara lamang sa 2,000 metric tons. Kung hindi matagan sa nagakigong atensyon ang RSSI, tigayon ini nga makapanubo sang sugar content sa mga apektado nga tubo sa 50%. It's
one of the shared concerns, no, we haven't brought it up to the level of Senator Mix, but as a sugar farmer themselves, so they're aware. Galing kay we've been trying our best to protect Bukidnon. Actually, if you look at our production numbers this year, the highest growth for sugar is in Mindanao. We increased production by 103,000 metric tons of sugar produced sa Mindanao, and 97,000 of that is Bukidnon. Yes! Yes, actually. So it's ang Negros only increased 2,000 metric tons. So bali ang biggest growth tayo is Bukidnon, and kami we've been trying our best to protect Bukidnon from RSSI. So gina-educate to sila. We were able to monitor a truck of gain points that crossed to Bukidnon. However, it came from Zamboanguita. No, and gin-verify tanay before we allowed it to cross nga ang iyang sugar farm wala RSSI. Sa number 3, 19 ka mga pamilya sa 37 nga damlagpan nagbiya gikan sa campsite sa Banwa sa Lacasillana ang voluntaryo nga nagbalik. Inisunod sa kay John B.F. Diasis nga pamuno sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sang Lacasillana. Sunod sa iya, mga 45 ini ka mga individual. Dugang pa ni Diasis, ilagin pa kamaayo nga voluntaryo ang pagbalik sa mga evacuees. Ginatingwaan karon sang LGU nga matigayon man nga mapatuman ang pila sa mga ginahinyo sa mga evacuees. Maskin pahugtan man ang seguridad sa mga entry points. Suno kay Diasis, wala na ginatugutan na mag-pass through sa sakop sang 6-kilometer danger zone. Damlag pa, ginapatuman na nga dapat may authorization ang mga yadtong magapatuman sa farming activities antes makasulod sa 6-kilometer danger zone. As of this day, ang update sa mga camp, ginapa-voluntarily siya naman appeal nga at least nga kung magbalik. More or less, sa may 45 ma'am, individuals. Sa number 2, paghawan sa Bacolod Public Plaza kag pag-repair sa mga suga kabahin sang luyag nga mapatuman ni Mayor Greg Gasataya ante sa natalana nga Water Fountain Rehabilitation Project sang Tiasa. Yari ang report. Upod ang mga pamuno sang city departments, gin-inspeksyon na day Mayor Greg Gasataya ang palibot sa Bacolod Public Plaza kainasang aga. Nalakip sa ginsugura nila ang pagpangutod sa mga sangasang puno sang kahoy. Pinaagi sa DRMO kag ang pagpangkakas sa mga daan kagubaon na ng mga Christmas decors. We have things to do na pwede gidahimuon without necessarily the city spending a lot, no? But there are things na kinanglan gidang ilisan man sang syudad sa Bacolod. Ginusisa man sang alkalde ang kondisyon sa mga comfort rooms kag iban pa nga pasilidad sa sulod sang plaza. Iyagin man duwan ang katapos ang City Engineer's Office nga makaayo ang mga suga para mas mangin masanag ang lugar kada gabi. Ginsiling sa alkalde nga kinahanglan masugura ng paghawan kag pagpatahom sa ginakabig icon sang syudad antes pa man sa natalana nga Water Fountain Rehabilitation and Improvement Project nga ipatuman sang Tourism Infrastructure Enterprise Zone Authority o Tiasa sa masunod nga binulan. Hindi mantaluyag maghimo sang mga dalagko nga mga improvement sa plaza since may hilimuon ang Tiasa diri nga isa ka improvement sa plaza by the next couple of months siguro. So we don't want nga mag-usik bala kwarta ang syudad nga base mag-overlap. So meaning kung wala siya sa plano sang Tiasa nga i-improve, pwede na mahimo sang syudad. Natungod sa mga insidente sang pagpangbuno sa Bacolod Public Plaza sang nagligad nga tuig, plano sang syudad nga mag-hire sang dugang nga mga security guards para mapabaskog ang peace and order sa lugar. Maga-meeting man ang alkalde kay City Administrator Attorney Mark Mayo bahin sa plano angot sa mga ambulant vendors sa sulod sang plaza. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Commission on Human Rights ang magapatigang sininga simana sang motu proprio investigation
angot sa pagpamatay sang katapos ang New People's Army sa nagkalain-lain nga lugar sa probinsya. PNP nagpasalig man sang mas mabasko nga pagpangusisa para mahatagan sang hustisya kag mapasabat ang mga responsable. Sunod kay Vincent Para, ang Investigation Division Chief sang CHR-NIR, may 7 ka mga persona nga gin-report ginpamatay sa rebelding grupo base sa ilang monitoring sa mga area sakop sang Tuboso, Calatrava, Ibi Magalona kag Victoria City. Ining ilang iga-validate. Sunod kay Tuboso Mayor Richard Hawoko, sa sulod sang isa ka semana, may 4 ka maginpatay sa ilang banwa kung sa din ginaako sang Roslyn John Pelli Command sang NPA nga sila ang responsable. Ang pinakauli nga napatay ang senior citizen nga tricycle driver matapos gintiro sang 3 ka mga armado sa barangay General Luna sa banwa sang Tuboso, Martes sang Kagahon. Bagay ang ginaako naman sang Roslyn John Pelli Command. Panawagan ni Hawoko nga kuntani untato na ang pagpamatay labi na nga may pamilya man ang mga natungdan. Ginapakamalaot naman ni Negros Occidental PNP Director Colonel Reynerio de Chavez ang pagpamatay sang CPP-NPA sa Tuboso kag Calatrava. Inipamagi sang grupo sunod kay de Chavez nga magkuha sang atensyon sang gobyerno kag pagpamahog sa sibilyan. Iyaman ginapasalig ang publiko nga ginapabaskog sang PNP ang ilang investigasyon kag sa pagkilala sa mga responsable. Magadugang man sang PNP personnel sunod kay de Chavez sa mga apektado nga areas. Ginahaylo ang publiko nga giliyon nga mag-report sa mga suspicious activities. Subong nga ginakuhaan namon nga information na validate. May-ari kami 7 person? Victims nga NPA related. Oo. Pero subject to validation pa kay may-ara pa. I think sa Mamaylan. Pero i-validate na natin. Munang isa man nga ginhambal ko to sa amon inaugural pag-oath taking namon no sa Pitsa 1 amon Charter Day na may luoy man no ang tawo nga basin posible may proseso man kag hindi amo na siya no magkahantungan nga pusilo na lang mandayon kay may pamilya man pud na sila may kabataan man nga gipaskwela. Kag sa Good Vibes, 94 ka mga bagong civil engineers ang nag-oath taking sa Bacolod City kaina sang aga. Isa diri sa ila, magna cum laude na nagapang tutor sa mga kabataan samtang nag-eskwela para maka-extra income. May report sa Romeo Subaldo. Ang pagsuksok sa mga ginikanan sang hard hat sa ilang mga kabataan ang simbolo nga sila mga civil engineers na. Kaina, 94 tanan ka mga bagong mga civil engineers ay nag-oath taking sa Bacolod City sa bulig sang Philippine Institute of Civil Engineers o kung PICE. Isa diri sa ila, ang magna cum laude sang Fellowship Baptist College sang Kabangkalan City. Si Engineer Kirk Lexus Bangkolo, nga taga Vista Alegre sa Banwa sang Ilog. Ang amay niya, ang isa ka anay OFW pero stroke, gani wala na makabalik sa Saudi Arabia. Ganing iya nga utod kagang iya nga tiya ang isa ka retired teacher ang nagpa-eskwela sa iya. Para may extra income, para panggasto sa iya nga mga project, naga-tutor siya sang mga estudyante samtang naga-eskwela. Actually sir, ga-tutor ko that time 4th year. Ga-tutor, you mean may ginatuluan ka? Oo, tutor sa... Kabataan? Tutor, bata siya sang akong bata siya sang akong classmate. Hanggang isa naman, grade 12 student, tutor ko sa math. While ga-eskwela ka, nag-tutorial ka pa? Oo. For extra income? For extra income. Ikilan gid? Para bisa akong sir para bala hindi ako mangayot sa ila. Sa imo tita, sa utod mo? Oo. Wala sila sa kaugalingon nga balay, gani subong nga isa na siya ka civil engineer, handom niya nga mapatukuran sang balayang iya nga mga ginikanan. Oo. Si tatay yung muna, sadyahan ko nga si tatay ko nga mag-engineer na po, patindog ko balay, baklan ko siya mga sapatos or bayo, ang bibili sa akin siya may pursugid ang engineering. Gusto mo sa patindugan balay? Subong ka mo ka, Esther? Bali, subong.
Lister kami sa Montilla. Do extended family bala kami sir. Kani kay na, doble kalipay sang iyang atiya sang nagpanumpa na siya. Ay, swerte gid kalipay. Oo. Pagkapasar niya sininga, kuha naghibi ko kayo ba, kalipay ko. Subong niya. Kalipay pagid, dugangan pagid. Suno sa presidente sang Philippine Institute of Civil Engineers Negros Occidental Chapter, subong ang best time nga magkuha sang civil engineering nga kurso, bangod sang nagaboom nga construction. Magluwas nga ang mga civil engineers ang ginakinahanglan sa pagkaayo sa mga dalan, pagpatindog sang balay kag buildings, masako ang pagpatukod sa mga government facilities and buildings nga ginakinahanglan ng civil engineers. Halos tanan nga departamento sang gobyerno nagakinahanglan sang engineers. Madamo sa projects ang national government. Billions of pesos are being allocated sa DPWH project and all other projects nga halin sa iban ng mga national agencies. Not only DPWH, Department of Agriculture, Department of Tourism, Department of Energy, Department of Education, school buildings. Everywhere, may kailangan si civil engineer. Facilities and infrastructures are very, very important requisites in the development. Ang PICE ang nagapakig-angot man sa mga organisasyon sa civil engineers sa iban nga pungsod para makabulig sa pagpadala didto sang engineers nga hindi sila mabudlayan sa proseso. Actually, we are working with an international sisterhood pact with other PICE abroad, other PICE organizations abroad like Dubai, Bahrain, Qatar, Middle East. We are trying to establish a pathway there so that those civil engineers who cannot be employed here, may chance na papadalatan sila dito, no? Without passing through a very difficult process, directly they can be hired dito. Pero para kay Kirk, kung matagaan sang oportunidad, luyag niya magtrabaho sa gobyerno diri sa Pilipinas para mangin estable ang iyang trabaho kag mangin kabahin siya sang nation building. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa liwat antes kita magtakop, shoutout sa aton nga mga live viewers sa Facebook kay Ma'am Jobea Janala from Baguio City. Mayong hapon, Ma'am. Si Bungoton Vlog nagatamyaw sa happy birthday kay Bonbon Buenavista. Happy birthday. Kay Ma'am Gloria Bantigues ng Pulupandan, Oscar Alejandrino watching from Pangasinan. Angelica Noble, mayong hapon from Moises Padilla, Ramandano, si Sir Nani Grande. Si Romy Jessem, Hensley Mumbai, Mirna Clavel, oy from Payao Binalbagan, Bisanara sa Manila, galantaw sa aton. RF Diamond, mayong hapon, may pa-shoutout siya kay Miguel Panlilio, Marua Alib, Nova Ken Castroverde, watching from Singapore. Subong man kay John Randolph Rubin, o yari na si Sir Nene Grande. Romel Gallo, mayong hapon, sir. Kag amuyad to ang top stories of the day, tubtubwas ako si Nico Delfin.